Maayong aga Bacolod, may aga bilugabayan sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang atong balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon na nag-apekto karon sa extreme northern Luzon, samtang ang easterlies padayon nag-apekto sa bugos nga Pilipinas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tutob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan ang mabatsaga naman sa ibugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutla klas 5:42 kaina sa aga, magatunod naman las 5:18 karon sa hapon. Ang temperatura yara naman sa 26 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga liwat mga ka-aksyon, welcome once again sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton dira nga padayon gyapon nga naga-monitor sa Facebook, again ang aton nga pangabay is i-share naton ang aton nga live broadcast. Yes. Okay? Thank you gali kagina kay Ma'am Jinky Dalagdon na nag-send siya Action Boy 200 stars naman. Yes, thank you very much, Grabe, Miss bala si Jinky. Ma'am Jinky. Thank you so much sa inyo sininga kaalwan. Si Miss Vanessa galing kay Kuan eh. Oh, na busy pa pero Nag-busy pa sa duty eh. pero naga-watch. Understaffed sila kuno eh. Oh, Siguro ma-apply ta to ay. Pwede man. Okay, para Balik ka lang di tagaga kung dito ka kung hapunan. Correct, oo. No? Matapos ko Moonlighter. to duty, patapos ko to duty, marikta ko di. Sakto gina. Muna. Oh, para magnililiwang. parang hawak mga 12 times 5, 12 na lang. Usi times 5 si Sinta? Oo. Sobra-sobra ka naman imo yan. Hindi man na, kuan. Ang akon pagid nga mga kuan lang matadlong tato kay kuan kung ga-duty ka kundi pwede ka da maka chiropractor man Yes. napatadlong tang aton nga mga tiko mga parte sang lawas tabla. Okay, sige, Animesya Roques may aga deraro Chel Evangelista, happy Monday man sa imo. Kag kay Erwin Dicatoria Gonzalez dira sa barangay Maaw, Bago City. Aboso is also watching. Baby Gregorio Yulo sa may Don Salvador Benedicto. Monitor lang ko no pod sa kay Tatay Adolfo kasi husband nga si Hipley. Hitly. Wingskilly Morales sa may aga dira kay Abi, Yes. kay Natnat, kay August. Ma'am Vanessa Mayo is also watching. Enrique Caballo Subaldo. Good morning kay Lester Ray Benitez. Nag-send siya Action Boy 200 stars. Yes, thank you Lester. Watching from Auckland, New Zealand. Kumusta ang mga kwandira, mga chocolates? Muna. So, Ang kumusta Toblerone. sila kay Yes. dairy na sila mo, dairy, di ba? Dairy, yan ang industry lada, dairy Yes. products. Oo. Ang Toblerone Action Boy to dila gina-gana sa ila. Nag-originate. Kapag ita ko Toblerone tani, bla nga daw refrigerator ka dako bla. Muna. Oo. Grabe ba? Ibalo ka may kung may Toblerone ko, ginabutan ko na sa ref. Tapos, Tingin sa magkakaon ko, mabalik, tanaw ko TV, tapos mabalik naman ko to sa ref. Oo. Tapos mabalik naman na muna. May na akong TV, sa kada daw, kuha na sa Ref kada sa ko, dagin daw, ako. ref na sa kada ko, hindi na ako mabalik sa ref. muna. Ayaw ka lang ingkit gali. Gahapa ka guro sa Toblerone. Action Boy, gano ka da? Regala pa, sa Toblerone. Kung mayara na, mga Grabe, dagko, no? May mga na. dagko. Pero amot ko anong pinakadako nila. Balood na na. Makadto ta guro ay. Kaya para ma-check ta. Hindi na magkanto to, ato si Lester, magkapadala lang din na. Si Sir Lester, i-canvas ito danay. Tapos kung may okay, kung Ano karon sapon, kung okay ka karon? Okay, karon may ko karon, okay lang ko. May schooling ka, pero pwede na ito na ma-cancel. Okay. Oo. Rikta to Makakuha na to Toblerone. Oo, manggal. Basta Mampukse lang tato. Kabongga. Thank you so much sa 200 stars. Sige, kay Patty Grace Tembrevilla, happy birthday ko no. SB Duff Anthony Reliquias ang hinubaan. Happy birthday to you. Duff Anthony Reliquias. Happy Nagdagan na ni birthday. Mayor to ay.
Lagan ito sa mayor ba sinubaan mo? Bata daw wala ko ka, no? Sa sinubaan lagan ni mayor to. Sige. Kay Ma'am Bata sa May, of course, good morning, Drathia Kimiriman. Kay James Pringrases from Pasay City. Kay Sol Lama Barnacha. Mayong aga! Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating kapangunang mga balita lokal, ginklaro ni Isabela Municipal Councilor kay Committee on Finance and Budget Appropriation Chairman Francis Malabor nga ang nagapadelay sa pagpasar sang supplemental budget nga ginahimyo sa banwa sang Isabela amo ang kapaslawan sang lokal nga panguluhan nga magatag sang kopya sang listahan sang job orders kag mga contractual kag mga kontrata sumugod Enero tubtob Oktubre. Suno kay Malabor, madugay na nga nag-request sang listahan sa mga GO ang sangguniang bayan apang wala sang may ginhatag nga kopya. Nagapati si Malabor nga kapos gid lamang ihatag ang inapangayo sa mga konsehal bangod nga dapat preparado na ang dokumento sang nagsugod palang obra ang mga GOs. Dugang pa ang listahan na maghatag man sang kasanagan kung nga nagkulang pang masobra 17 milyones pesos nga annual budget nga una na ginpasar sang sangguniang bayan. Sa karon may masobra 400 nga mga GOs ang banwa sang Isabela. Sunod naman kay Committee on Laws Chairman SB Member Henry Foscablo, nagadali na ang sangguniang bayan nga masulduhan ang mga JOs, gani mas maayo kung mahatag na gilayon ang listahan. Nag-aapelar naman si Isabela Municipal Vice Mayor Renato Malabor Jr. sa panguluhan sang banwa sa Isabela ka mga sangguniang bayan member nga ipaiway ang pamulitika para sa ikayo sa mga pumuloy kalakip na ang mga job orders nga naapektuhan sa kapaslawan nga mapasar resolution may angot sa Supplemental Budget 3 nga gin-request ni Mayor Irene Montilla. Sunod kay Malabor bilang presiding officer nahangpan niya ang rason kung nga ginahingyo gid sang mga konsehal sang banwa ang listahan sa mga kontrata kag JO sang banwa bilang suporta nga dokumento sa ipasang resolution sa sangguniang bayan. Nagapati si Malabor nga simple lang ang ginapangayo sang mga konsehal sa madugay na nga tinion apang wala ini sa gihapon ang hatag sang alkalde. Handa naman si Malabor nga magbulig agon mapasar ang supplemental budget bilang presiding officer. Dugang pa ni Malabor, mahimo nga luyag lamang sa mga konsehal nga mapatiyan ng check and balance agud man may balaan kung nagakaigo ba lang budget o kung kulang pa. Nagalaom naman si Malabor nga masolba ang problema sa sweldo sa mga JO sa mas madali nga panahon. So personally, ako mag-appeal lagi ko sa banwa sa Isabela kag sa konsehal man set aside ang political colors or political affiliations kasi hindi ba lang JO mo, ila pamilya bulayan, pero at the same time nandayo man ko sa banwa ihatag man ang requirements na ginapangayon man sa SBK. Ang kabahin sang pagpahayag ni Isabela Municipal Vice Mayor Renato Malabor Jr. Samtang plano naman sang gobyerno probinsyal nga dugangan sang 3 ang gintukod nga vaccination teams agud mas mapasanyog pa ang vaccination daily rollout sa Negros Occidental. Sunod kay Governor Bong Lacson, may 5 na ka vaccination teams nga una gintukod ang probinsya. Ngamo sa karon ang nagapang bakuna sa nagkalain nga barangay sang Banwa kag syudad. Ini nga teams ang ginpadala na sa mga local government units nga kulang ang personnel para mapaayo ang vaccination pace. Dunga pa sang gobernador nga kung madugangan ang vaccination teams, target sini nga makabakuna sang 1,000 ka mga individual kada adlaw. Ginpasiguro pa sini nga handa ang gobyerno probinsyal sa pagpadala sang vaccination teams sa sinuman nga LGU nga may listahan na sa mga vaccinees. 1,825,370 ang target nga population sa Negros Occidental nga dapat makunahan kontra COVID-19. 22 naman ka mga lokal nga mga negosyo kag producer ang magapakigbahin sa shop lokal nga programa sa syudad sa Bacolod upod sa Robinson's Place Bacolod kag Invest Bacolod umpisa Nobyembre 23 tubtob 30. Sa among mga inadlaw ipakita ang pinakamaayo nga lokal nga produkto nga himo sa mga local producer sa Bacolod. Masaksihan ang pila ka mga traditional decors, homemade treats, handicrafts kag iban pa. May patigayonon man nga livelihood workshops kaangay sang rug making, doll making kag mushroom growing. Tinutuyo sa sini nga public-private partnership nga programa nga suportahan ang mga lokal nga negosyo sa tunga sang pandemya. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, naaresto naman ang 7 ka mga persona matapos nadakpan sa iligal nga pauwak o kung pabulang
Las 12 sang udto kahapon sa Purok Manga, Barangay Punta Taytay, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Junji Liba, naaktuhan sa mga kapulisan ang 7 ka manaresto nga akto nga nagapatigan sang pauwak. Nakuha sa mga otoridad ang 3 kabuhi nga mga sulog nga manok, improvised cockpit arena, kag 1,200 ka pesos nga inapatihan na bet money. Preso karon sa custodial facility sa Police Station 9 na mga kalatakpan, kag nagapatubang sang kaso nga paglapas sang lay nga nagdumili sa pa-illegal nga panahon. Sa katapusan nga balita, lokal priso karon sa custodial facilities ang Manapla Municipal Police Station ng siyam ka mga persona sa bangod sa iligal nga pabulang kahapon sang aga sa Hacienda San Vicente, Barangay Purisima, Banwa sang Manapla. Sunod kay Police Captain Janic Bermudez, hepe sang Manapla PNP, ang mga naresto na naaktuhan sa intelligence operatives sang Manapla PNP nga nagapatigan sang iligal nga pabulang. Na-recover sa mga kapulisan ang 3 ka mga patay nga manok nga ginbulang, mga bulang kag kwarta. Tigayon man nga nakapalagyo sa bulangan sanday Ramon Azuelo kag Ruel Salarda nga ginapatihan kaupod sa bulangan. Ang managkaladagpan ang nagapangatuban sa kaso ng paglapas sa Presidential Decree 449 ukon ang iligal nga pabulang. COVID-19 alert level system ipatuman sa bugos nga pungsod karon kung sumugod karon nga adlaw. Samtang human rights defenders nanawagan sa International Criminal Court padayunon ang investigasyon sa drug war ni Duterte. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sining nga panahon, importante ang aton ikayong lawas. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong nagkahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dayak at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon aksyon. Happy birthday to you. Kabarangay ko ni si Ronnie de los Santos. Lagasan. Naman balay-bay sa Lagasan man na. Yes. Maria Teresa Hovelenia, good morning man. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Ay, ari na si Lisa Joy. Ma'am, kamusta daw mga ano ta? Mga ano, Ugoy-ugoy. kay Georgia Gargaseran, ngapita ko no, ambali Yes, thank you so Georgia. much, Ma'am Georgia. Ma'am George lang natanay mo. Kagkay Georgia. amigo naton Ricky Malala. Sa Mike kay Aga. Congressman Greg Gasatayan isa na office, no? Yes, Good morning thank sa imo you. amigo Ricky. Bais Bert. Wow, pares gid ang may takore, may bacon kag egg. Abi ko ning nagatindog, oh. Oo, bacon. Anong gusto mo yung hotdog? Abi ko ano. Hotdog na overcook. Bacon na siya. Oo. Namit pa pa? Sino niyang ano, may 200 stars si sino man sa kapin? Si Lester. Oo, Si masagina. Lester Ray Benitez sa muna sa kainag ni nakapin kay na. Oo. Salamat gid, no? Thank you very much sa kay Lester Ray Benitez. Thank you very much. Somebody Ma'am Ana Sinoro, kinlanlan mo, ma'am, load para ka send ka star. So, ako si mo, liugon mo na dahil mo timbang, pa-load ka 1,000, si iyan mo. Grabe. Obligado. Joke lang, ma'am. Akong pila lang nihatag sa imo kabubuton. Kaya sigurado, malambot, gina sa mga... Kasi ako lang yung nakabalo mag-send naman. Mano ka? May ari na di sa dalom ba yun? Meron na send stars. I-click mo lang ng send stars. Okay. Tapos pili ka lang kung pila ka stars mo. Kada stars may corresponding. For example, masend ka ba 100 stars. Pag-get ka stars, ang 55 stars worth 48 pesos nga load. Ang pila ka stars? 55? 55. 48 pesos na siya. Oo, yes. Amo na siya mga recommended. Ang 174 stars, 145 pesos. Ang mga 200 na niya, pila na niya? Wala, di gani, 200. So, ginamat-amat lang guro nila. Hindi, may tingob niya 200. Gani, I mean, bala ginamat-amat nga, amot ako, amo nagagawa sila. Kaya basta nga ako, di amo ni siyang, ang taripa. Ang taripa. 55, 85, 174 na. Amo na. Okay. Sige, mayo kay Ronnie Gave, good morning ko no. Ay taga-panukoy niya. O sige, Ronnie, mayang aga sa imo. Homa Lumena. Kag kay Lizelle Zakari. Grabe ka, ba si Ronnie Gavin Very shortcut. Mornwad Coffee ta. Morning wad coffee ta. Morning kagawad. Mornwad Coffee ta. Bongga. Mahal ko no sa ila sa USA, magkuha ka kag card or credit card. Pwede mo na sa card or credit card ang stars? Pwede Oo, okay tila. Siguro rate sa ila ni Ma'am Van. Yes, oo. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kag kay Teresa Linaha Kayaw. Sige. Kay Janet Okendo. Yes. Watching from Imos, Cavite. Si Ma'am Elizabeth, tanaw, giniya perme. Paparintihanay kami kuno kan istoryanay kami ligad. Basta Malayo naman. Nga, Malayo naman hindi ka gani magprinte sa akon nga Duran ang gidang nga apelyido sang
Hindi ko yabe. Pilitay. Pilitay na yaw. Da wala mo ko din makita nga mala sa Malaka nga mala Dili daw. lang kayo mamarinte kay Ma'am Elizabeth. Da kalayo mo na sa Abo. Pantaras kami yan. Da kalayo mo na sa Aboso. Sa Pantaras kami nga na parintianay. Mga taga-alihis sa una mo. Ay birthday gali ni Dave Soria. Oy, Dave, happy birthday sa imo. Happy birthday to you. Halin kay Teresa Linaha Kayaw. Miss Makaon Taliwat Utap kag ugoy-ugoy. Makadulob di si Dennis Richard Tiboroma. Nami ako to yung ma'am sang mga breadstick. Nga gagmay. Sige. Kanamit. Kung magbaligyan ni sino baligyan niya si Lisa? Yes. Dali ko di bala. Oo, wala ma'am kay Ilang gusto utap? na ni Action Boy. Oo. Oo. Kag nami siya action boy kay ma-consume gid sa maubos mo gid siya. Ti isa mo katanaw Netflix damo gid mano. Okay. Pag Dali ko hindi di. ka masayang bala. Dali ko di mga isa ka karton guro. Go na ma'am. Standby na sa mga balita lokal. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ipatuma na sa bilog nga pungsod Pilipinas ang COVID-19 Alert Level System sumugod karon nga adlaw Nobyembre 22. Sunod kay Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, ginaprubahan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang fourth phase sang implementasyon sang Alert Level System. Bangod sila paidalom sa alert level ang iban pa nga bahin sa Pilipinas nga wala una ginatagan sang alert level kasunod sang reassessment. Kalakip sa mga lugar nga niya mo ang Benguet, Abra, Kalinga, Oriental Mindoro, Puerto Princesa, Marinduque, Romblon, Palawan, Occidental Mindoro, Butuan City, Surigao del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Basilan, Cotabato City, Tawi-Tawi, Lanao del Sur kag Maguindanao nga ipaidalom na sa alert level 2 sumugod Nobyembre 22 tugtog 30. Samtang ang Apayao Mountain Province,
Ifugao, Dinagat Islands kag Sulu ang ipaydalo naman sa Alert Level 3. Ginapanawagan sa koalisyon sa mga human rights defenders sa International Criminal Court nga ipalayo ng investigasyon sa drug wars ng administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Dismayado ang International Coalition for Human Rights in the Philippines kasunod sa temporaryo nga pag-untat sa investigasyon sa ginaligar crimes against humanity, may angon sa kampanya kontra illegal nga droga sa administrasyon. Sunod kay International Coalition for Human Rights in the Philippines Chairperson Peter Murphy, pagluib sa mga maisog nga individual ang tikang nga pag-suspend kung pag-delay sa investigasyon sa ICC. Madumduman, nagpadala sang sulat ang gobyerno national sa ICC nga nagapangabay nga temporaryo nga untaton ang investigasyon. Sunod sa Department of Justice, napamatud-an nga may 52 ka mga kaso nga may sala o konsalabton ang mga kapulisan. Ginaduso naman sa Senate Committee on Finance ang dugang nga pondo para sa Department of Education kag State Universities and Colleges sa idalom sang 2022 budget. Sunod kay Finance sa Committee Chair Senador Sani Angara, ginarauman ang pagdamo sa mga bulituan nga magapatigan sang face-to-face classes sa masunod nga tuig. Nagapato si Angara nga kinanglan mag-alukar ang gobyerno sang dugang nga pondo para mapreparahan ang sang husto ang pagbalik sa in-person classes. Nakita ni Angara nga wala sang probisyon sa 2022 National Expenditure Program kag General Appropriations Bill nga para sa preparasyon sa mga basic kag higher education institutions. Dugang pa sang senador, mahimo gamiton sa mga bulutuan ang ialokar nga pondo para sa pagkayo sang pasilidad agud mapatuman ang health protocols. Sa iban pa nga balita national, wala ginainganyo sa Department of Health ang pagpatigan sa Christmas party sa Yuletide season sa piyak sang pagnubo sang kaso sa COVID-19. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, dapat ipatuman sa gyapon ng family bubble sa paghiwat sang holiday. Ginpanugyan man ni Vergere ang mas maayo kung patigayunon ang mga pagtililipon sa mga maligwang nga lugar. Nagapanawagan man si Vergere ang ipibilin ang pagsunod sa safety protocols kag magpabakuna kontra COVID-19. Sa mga dugang maraton nga mga balita nasyonal, nagpromesa naman si Senador Panfilo Ping Lacson sang livelihood assistance, mas maayong housing kag mas maayong edukasyon para sa pumuluyo sang Pag-asa Island. Ang presidential vet kag standard bearer sang Partido Reforma nagbisita sa Pag-asa Island sang sininga weekend kag nakita niya ang hindi maayong pagpangabuhi sang 193 ka mga residente sa mga lugar. Si Lacson nagpahayag nga may isa lamang ka elementarya nga bulutuan sa mga isla kag duha ka mga manunudlo nga nagatudlo sa madamo nga grades o kung grado. Kag samtang ang mga nagapumulo nagapangabuhi ini sa dissenting nga mga balay, suno sa iya nga hindi ni nagakaigo para sa mga pumuluyo nga ginpakamaayo nga magpanindugan sa isa ka isla nga ginabantayan karon sang Chinese Coast Guard. Suno kay Lacson nga mas patriotic pa sila sang sa iban nga tao. Apang inisla, ang nagabadsiya nga inisla ang ginabandonar, ilabi na naghatag kag isa rason nga naghatag sa iya sang resolve nga hatagan ini sila sang kaigo nga atensyon. Si Lacson nga among chairman sa Senate Defense Committee naggarantiya nga iya sa talakayon ang ining issue sa nagapadaan ko rin nga budget deliberations. Sunod sa kay Lacson nga idugadusok niya sa Senado ang 1 bilyon ka pesos nga budget sa kada housing project para sa 54 ka mga puluyan. Kinahanglan man nga tagan sa atensyon ang edukasyon. Sunod sa iya nga tubtog grade 6 lang ang available. Pagkatapos ang mga manudlo, madamo pa sa mga grades nga ginatudluan. Wala labot sila si Lacson nagpahayag nga ang gobyerno dapat maghatag sang dugang nga pondo para sa livelihood assistance sa pagsiling nga kalabanan sa mga residente. Mayara lamang ginakita halin sa pagpangisda nga limitado man bangod sang pagpangbuli sang China. Ginanunsyo sa Malacanang nga magatambong si Presidente Rodrigo Duterte pagi sa virtual meetings ng Southeast Asian leaders kay Chinese President Xi Jinping sa Nobyembre 22. O kung subong adlaw. Sa statement kinpagawas ang Office of the President, nakabaton sa imbitasyon si Duterte gikan sa Chinese President para magtambong sa ASEAN-China Special Summit agud matalakay ang dialogue relations sa nakaligad nga 3 ka dekada kag para ipadayon ang maayong nga relasyon sa masunod nga 30 ka tuig. Ginapaabot nga palayag ni Presidente Duterte ang panindugan sa Pilipinas angot sa key areas sa kooperasyon kag regional issues. Ang partisipasyon sa Presidente ginkumpirmar pagkatapos ginpakamanawat sa Department of Foreign Affairs and Chinese Coast Guard nga ginbalabagan kag ginpalukpan usarang water cannon sa duha ka sakayan pandagat sang Pilipinas nga yayara sa resupply mission sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea.
Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Constipated ka bala? Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Sa kay Annalyn Abante Belangoy, watching live from Barangay Carulan, Cabancalan City. Sa kay bro ko da Edwin Miranda Sr. sa may Minoyan sa Murcia. Banwasang Minoyan, Murcia. sa Murcia. Yes. Amy Divina Gracia. Hello, good morning to family. Sige, Watching Divina FB Gracia. Live. Dira sa may Barangay 16 siya gali. Kagkalimpos, no, sa pamilya dra. Watching live from Barangay 16. Good morning dra. Kagawad Miloy Alentano dira, may aga. Good morning. Evelyn Di Pomoseno, have a nice Monday. Si Kagawad Miloy, migo ko na si Kagawad Miloy. Mano niya ako na si Kagawad Miloy. Bla kay ang panindugan siniya nagapabilin nga babakod. Amo na, bongga. Mani sila mo mga, basta namin ni sila yan. Reynaldo Reparo. Sino pa? Amy Divina Gracia, good morning man. To Barina and Galvez family ko no, dira sa Bago City, and to all the listeners of ARB. Thank you. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, of course, mayong aga man. Kag good morning man kay Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Father Amber ko no, mayong aga kag Merry Christmas, sambal ni Ma'am Ana Sinoro. Yes. Father, sa Concepcion, sa Kalisay. Good morning dira, no? Kabakal ka na sa sang ano? Sa mo nga costume ya. Wala na costume. Nambalan tanggid ka nga sidugan si Gal Gadot gani ano gani. Mapambalay lang ta. Si Gal Gadot gano kana kapag ano nga pelikula. DC na guro si Gal Gadot. Wonder Woman. Do DC man na iya? Ha? DC na, di ba? DC man. Si Wonder DC? Woman. DC. Hindi saya. Wonder Marvel, Woman. mga Supergirl. Diba na? Si Supergirl ka eh. Hindi baklan mo ko? Ha? Baklan mo ko? Sang costume eh. Kuan lambing baklo ko Simon. Bakal ka costume, tapos ikaw man suksok. Pwede ka pala action boy ka, no? Sino kayo? Darna hindi ka pwede magdarna? Lokal na yan. Lokal nga panguluhan. Ngita tabi, ano? Kaya kung ikaw si Darna, kundi ako si Ding. Ha? Amo na. Abi ko si Valentina. Smurf. Disney ang Smurf. Smurf yan. O dahil Disney na siya. For film, oo. So, pwede ka ka-Smurf? Ako? Oo. Nakakaagi na ko na iya. Sige lang gani, kaya para hindi ka mayawan sa costume, mangita ka lang to Aniel, tunawon mo, ibagnos sa lawas mo, kang diaper ka lang. The adult. Oh, di ba no? Oo, nakakaagi na kami na iya.
Siyempre, adult diaper. Kaya kung pang bata ka diaper, ang atubangan mo na nakaroon. Atubangan mo na nakaroon tabon. Adult diaper ka kaya para samtang nag-iinom-inom ka mo dira. No. Hindi ka na yan magpa-CR. daan na yan, Unay na dahil. Unay. Diba, Oy, no? Miss Jinky, di lang kagaman. Naka-send sa Star Sina, no? Thank you, Miss 200. Jinky, ha? Thank you so Oo. much, Ma'am Jinky. Kag kay Papa Joe. kag Mama Lolit di alagdon. Good Dira morning. sa may DSB. Kaysa mga pamilya, dira di alagdon. Kag Oo. apil sa DSB, no? Kag Mavillasor, dira. Yes. Si Kirina. Si Ma'am Karina namit sang empanada. Hambali Ma'am Van dinner na siya kuno. Hindi sila upod ni Doc Mayo dinner kay nag-overtime. Break ko na then head home. Take care, Ma'am Van. Yes. Berlin Solis. Good morning, man. Kay nanay niya, Nelly sa Murcia. Yes. Counselor Action Boy, gusto mo ako ma-manage sang talent mo? 20% lang ko. Ay, amo na? Mahal sa 20% May talent pag daw? Tiki ko mapilian, 5-5 mo na Di syempre, kay basi may magpalariyo, costume. So, mapirdihan na sa talent. Oo, 1 minute lang. Dapat i-play mo man ikikalaway. Nakaroon nga, ang imo dira karakter si Little Mermaid. Tapos ang i-perform niya si Winnie the Pooh. Dapat ang appropriate. Si Kagawad Ems ko no mamanage sa akong 20%. Why na? 100% Alaklay. 100% na. Nate, rapat ini na da. Pag na kami kuha niya, ang importante sa amon is Fun. makakuha kami. 100%. Tiyan mo na ba, Action Boy? Gusto mo malipay ko? Smurf ba lang? Smurf. At least wala kaya libog yung magkanto ka. Tingala si Mrs. mo. Uy, nga kayo mo, nakabrief ka lang. Nagkami sa ligan nga, nagkuha kami bala daw trainer bala sa amon nga talent. Di, nagdaog kami. Naambala mo sa trainer namon, ang premyo, imo tanan. Alam mong ga. O imo tanan ang premyo, kung magdaog kung pilang premyo namon, amo ang yatag namon sa imo. Abi naman mga third na kami bala, mga consolation. At Diyos champion kami. Halate? Kung natag siya ang premyo, namon ko dako ito sa ninatag. Pero ayawan man siya sang pang sinyo. Perte magsiling saya nga amo ni figure hindi na nakikabudlay na iya. Nito sige na idiyahan niya pa na kung paano nga mapos kay hindi kami balo magsaot mo. Yes. Tiya mo na nga kung budlayan di kami ya. Smurf ka lang yan. Kaya diaper ka lang yan. Pag iligin mo ito lawas sa anyel ay. Si ayaw sa pangkusko sa amon sang kuan mo. Sang anyel kamutan anyel gingamit. Ang pinta. Pinta. Ngayong daw dali lang makakas ng water base ako lang sa tubig. Ito kabongga sa mga effort niyo gid sa una. Subong tani effort man ka. Pwede ka man kamawi sa muwana. Ay si Sir Rex. Si Aksyon Rex na iya. Oo, siya lang yun. Si Aksyon Rex na iya, yan na iya. Tatuan to si dayon mo. Ari si Virgil Gaspi Coloso. Verge ang kwanta da hang may tanan ka dagali. May tanan ka dagali ha, way kagamba lang. So sa December madala siya. Kung ano da ka mautan nga mga producer to eh. Di ba imolitsyon na lang sa inyo nga alumni? Iya lasway isa ka kaldiro. Sige, standby na sa dugang nga mga balita. Imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Sa detalye sa Balita International, masobra sa 600 ka mga migrants gikan sa 12 ka pungsod ang nadagpan nga nagapanago sa duha ka truck sa Eastern Mexico. Sunod sa National Migration Institute, ang 401 gikan sa Guatemala, 53 sa Honduras, 40 gikan sa Dominican Republic, 37 sa Bangladesh, 27 sa Nicaragua, 18 gikan sa El Salvador, 8 gikan sa Cuba, 6 sa Ghana, 4 sa Venezuela, 4 gikan sa Ecuador, kag tig-isa naman gikan sa India kag Cameroon. Dugang pa 455 diri ang mga lalaki nga mga migrants, samtang 145 naman ang kababainhan. Palayag sa otoridad nga madamo nga mga migrants gikan sa Central America kay iban pang lugar ang nagasulod sa Mexico padulong sa United States kag nagpahayag nga luyag nila nga makatrabaho o kung magtrabaho kag makakwarta.
Sa balita sa negosyo, nagpromesa naman ang industriya sang bakery nga hindi sila magpasaka presyo sang Pinoy Pandesal kag Pinoy Tasty tungtod sa katapusan sa tuig sa piyak nga hindi mapunggan ang pasaka sang presyo sang gatong kag pagmahal sang pila ka panakot para diri. Suno kay Philippine Baking Industry Group nga si Janlu Coa, mapabilin sa 35 pesos ang loaf bread, samtang ang pandesal ang 21 pesos kag 50 centimos kada plastic nga may unod nga napulo ka tinapay. Dugang pagintas pa siguro man nila nga hindi maggamay ang tinapay. Palayag ni Coa, nagalaom sila nga makaproducer ang mga manufacturers sa mas madamo pang harina, vegetable lard, LPG, margarine, yeast, itlog, butter kay ibang pagod mas magdamo ang supply kag magnumo ang presyo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 51 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 10 centimos. Ang Hong Kong dollar ang baylo naman 6 pesos kag 48 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nakuha sang pambato sang Pilipinas nga si Nayla Alshorbahi ang top 8 sa Miss Earth 2021 pageant nga ginpatigayon. Ginkilala naman nga Miss Earth 2021 ang pambato sang Belize nga si Destiny Wagner. Miss Earth Fire naman ang Thailand, Miss Earth Water ang Chile, kag Miss Earth Air naman ang pambato sang US. Ginpasalamatan naman ni Wagner ang kahigayonan kag pagsalig nga ginhatag sa iya ilabina nga ining pinakaunang nga tion nga nakadaog siya sang international crown. Samtang nakadeliver naman si Almond Vosotros ang ika-100,000 nga free throw sa ang TNT nagdaog batok sa Meralco sa score sa championship match ang first ever PBA 3-on-3 tournament sa Domingo sa Inares Sports Arena sa Pasig. Ang mainit nga atmosphere nagluntad din sa final minutes ang hampang sa ang tropang Giga ang may tsansa kung tani nga makuha ang titulo sa masobra isa pa ka minutos nga bilin apang si Jeremiah Gray hindi makakonvert siya chance para sa pagpasulod kag pabayan si Dexter Marquez nga mabutang ang Meralco sa 2018 nga paglagas pagkatapos ang long jumper. Si Lervin Flores may tsansa pa sa titulo apang wala na miss niya ang duha ka free throws sa nabilin nga masobran lamang isa ka minuto sa hampang. Si Vosotros nga hindi wala ka pasulod sa iya una nga free throw sa uli nagtapos sa hampang pagkatapos nga pasulod niya ikaduha nga free throw nga may 6.2 segundos na lamang nga nabilin. Si samtang ang Pure Foods nagtapos naman sa ikatatlong lugar sa first legs in tournament pagkatapos nga nagdaog batok sa Platinum Karaoke. Balita Espesyal! Happy Monday sa atin sining mga ka-aksyon! Yes, happy Monday! Good morning ana kay Chris Coripol Tanatan Javier dira sa San Enrique. Mayang aga dira sa imo. 33 days to go until Christmas. And sa 41 days until New Year. New Year 2022. Arriba lang tayo. Ang action ba 2022? Nga man. Tikay balaan ta Eleksyon. kung mahalog-halog ng COVID-19. Oo. Dala na da eleksyon, syempre. Actually, normal. Makuha nila sa kunabay 2023. Pero gamatamat na sa halog. Pero mo nang reminder kapon ni Dr. John Alejano nga hindi gid pag untaton ang aton pag-observe sa aton nga protocol. Especially ang wearing of face mask. Kag social distancing. Yes. Kaya mo gina dapat hindi na magpasaway kag mag-cooperate ani ang tanan kay parang maghalok mareklamo man gyapon kung inano naman ay nag-stricto naman sila haw. Abi mo siling ni Dr. Alejano, arap lang kita kuno sa manog third wave pa lang kita. Ay ibang nga pungsod, arap sila sa fifth wave na yan. Fourth wave, fifth wave. Kung ano kosta sa pila ka wave nindo ka. Doon ko tawag sa wave, surfing na lang tani dugay-dugay. Pila ka wave, di ka muna kinalan. Mapungga nato ni kay abalo ka makabato sini sa COVID. Amo nang sila ginatawag ni sa nga war on against COVID. Yes. Giaway nato ni sa COVID mo, ti kita diring gaaway mo, no? Teamwork dapat action boy. Yes. Para mangin madinalagon kita tanan. Just continue to observe the health protocols. Kaya mabalik lang magyapon ang baso. Ay, ngin stricto naman ni nila man. Pamangkutang ka galingon mo kung nagpasaway ka kung wala. Antes ka magreklamo. Bugla na nang daw binuyan kita sa Toril bla. Sige lang makahulat ginang tanan. Damo da katawhay na nakakuan mo sulod ka sa mall, di mo kanalan mag face shield. Na, kundi so na
Ay, hindi ko. Di Hindi ka kadayon. Sulod ko. Why kong face shield? True. Amo na. Masala-sala ka papangita. So, at least mo na ka mabagay. Doon nagtawhay, naghalog-halog. Ano, di ba? Sige lang, kay tama ta. Gito kayo makita mo na ginang imo sini nga mga beautiful faces sa mga people nga masugata mo. Ang imo gid nga concern is ang imo nga lipstick. Lipstick gid yan. Nag-expire na tong lipstick ko. Kaya ako na nagamit. At least mapakita mo sa mga tao imo sungad lang. Nga gapula-pula. No? Diba? Correct. Use casta di kitaon gapula-pula ang lipstick. At least pero gwapa ka man bala. Bisan lipstick. Bisan tuon nga gwapa ka, bisan may mask. Lain gid ako may Lain gid akong open mask. Nga naka Revlon kada or naka MAC kada nga lipstick kay you will look more beautiful. Yes. Ako may hilig ko nga daan mang Pasko lipstick mo. Oh, nade. Pwede, i-convert na sa mascara ako sa Saan ako naghatag lipstick? Last year, wala mo? Last year, kung other December, last year, why? Oo. Why ka Christmas bay? Itingob. Itingob, no? So, pwede pang kilay, danay, kag pang mimilok. Kaya, amo pala na hindi lang ko babata, siya pang kilay. Di pa kilayan na lang ka. Pwede ma. Microblade. Alam mo, nugaya ko na nugaya ko na, pero tingin ka ba? Di wala, sige pagwa. Okay, ate. Sige. Direto na action boy sa aton sini nga balita espesyal. Importante ni sa mga magkarelasyon. Wala hindi niyo pagulatan nga December antes niyo nga ma-realize. Kung gupong gubo relasyon. Si mga senyales na action boy nga toxic na gid ang inyo sini nga relationship. Ba't sila makahililo? Paano man mo pa friendship or romantic relationship. Ang una, action boy, blame game na lang ko no perme. Basulay na lang. Basulay na lang. Bisan na, ikaw gito ligad. Mga nagliligad, may binalik na ya. Sige na, sala ko na. Bisan hindi Bisan ka pa may sala, okay na. Ano naman? Tapos sa uli, doon ko na pala mabal. Oh, sorry, kita ko sala. Hindi, ako sala. Ikaw na lang sala. Tapos maaway, pero sa maaway naman liwat. Kaya hindi siya mag-ako, hindi mo sala, iyagin siya sala. Hindi, ako, hindi ko ni sala. Pero actually, antes na nagabasulay pa na sila. Gani, yung tuluan na. Ano ba mo? Gago, kabi mo, kita mo gid nga. Gago man ko. Gago ka man. Hindi, gago ta nga duwa na mong buhanay ta. Hindi ka basulay sila nga duwa. Basulay kabastos. Tiyan mo na sila sa pulis, tiyan mo, gago ka mo. Gago ka mga duwa. Wala yung ginapyaran. Gago ka mga duwa. No? Sila pa nagabasulay. Kita mo gago ka man. Naman nga sa batang traffic investigator. Wala ka mo na Piran nga gago ka mo. Gago ka mo. Mga duwa. Gago ka mga duwa. Ay, Diyos mio. Tiyan mo na action boy. Blame game. Paminsaran mo man nga. Ang iban kis nabalaan ko lang sa una. Ginahud-hud mo na sa babae mo. Nga mangaway bala. Pero ang gaon. Pero lain naman na para baklan. Baklan. Hindi man pero ang gaon. Okay na yung ang mangaway sa baklan mo dahil sang gusto ya. iPhone 13 Hello, grabe ba? Sino naman? Baklan yung ako. Kita ka to sa isa to nga nagatag sang bouquet o damo isa ka milyon to. Isa to kamilyon, to kajutay Isa to kamilyon, kay libuhon to. May 500. Pilagi man ang isa kalibo nga sa 1,000 peso bill man. Yes. Kamo to gini mo yung bouquet nga ginatag sa iya nga kuan. Sa iya nga asawa or pangasawa niya pala. Asawa, gabuso man to. Amo gani nya pabuso mo ko hindi ko mutagaan sa amo na. Amo na, grabe no. Amo na nga kung ikaw magpabusong ka pa kuan ka gidya. Demand ka gidya. May requisite na nay. Demand ka gidya. Gay man ko to sa atong bouquet to Ay save ko to balakay para may malistahan din sa mga requirement. Mga mga NBI clearance, police clearance. Ay na ato lang ang bouquet good na to. Sige Sige, pwede ka to para sa ako na to mo, ako 2 milyon. Alo, bongga. Bouquet. Pero kinanlan ko man NBI clearance, kaya pasing ingkwawat. Kaya sa akon, ko accomplice ko siya, gini mo. Okay, ang next section, boy. Adlaw-adlaw, puro away. Tito para sa blame game. Jutay gamay, away. Wala na gito. Hindi na daw ka toxic na relationship. Yung daw, pero bilang mag-away.
Daw ay ka mo katawhayan sa inyo lugar, sa inyo relasyon nga duha. Di labi nag-induction boy, kabudlay ni mo i-apply magituod sa mag-asawa, kung mag-asawa na bala. Pero di ba man-notice mo sa mga American, mga movie na tanaw, may mga counseling na iya dito. May counseling. Natin dire wala biyana yung mga kaldiro, pero wala sila choice, wala may choice ang bana. Yaw-yawon sa sang asawa pagpuli, akay dira mo lang sa pagpuli mo. Di ka na divorce mo. Oo, wala. Ito yan, matakan sila sa isa kag isa Amerika, takan sila, divorce sila. Oo. Diri ati why tiya divorce nga daan. Oo. Agwantahon mo na iya sa sa Kung dudusan, no? magwanta mo, that's why ang iban nga hindi nila maagwantahan ga sumakabilang bahay. Okay. No? Iwaya sumakabilang bahay. Oo. Sigano nga sigit sa kaano kag magsumakabilang buhay to sa Nya may pasimo si Marito. Maya pa si Marito gina tatap yung tumayo. Sino nga Mariman? Si Marites. Mare nung latest. Pero tido ano man action boy typical. Ano ganang Marisol ya? Maring nagasolsol. Maring nagasolsol. Kung sa diri sa ato sa Bacolod ya lain na si Marisol ya. Ano? Si Maring nga nagabasol, gapamasol. Tama. Si Marisol, sakto. Nano mo na sila. Kausog hindi kay Marites yan. Ang may tuod guro ang pangalan nga Marites. Wala to bully pero leader gid nila si Marites, manghod si Marites man ngalan mo sa ng leader gle. Siya gid, founder. Founder CEO. sa CEO. Grabe na si Marites. Okay, ang next action boy, permi na lang ko nung nga may in control. In control bala. Di toxic na kay action boy, especially sa mga girlfriend-boyfriend relationship. Girlfriend-boyfriend. Ikaw malisensya ka malakat isang hindi ka makalakat kundi siya magpasugot. Yes. So, kalawam na siya action boy. Tapos, mambalbe nga, hindi ka mag-short, hindi ka ay, bag-o tayo nagnubyahan, nag-short na kuya. Oo. Di ba la, no? Kalawa. Magsiling ka lang, ay, bago tayo nagnubyahan, nag-shorts na kuya. Hindi ang buot ko silingon, hindi ka mag-short sina. Kaya, way patakanubyahan na, yung muna ng short mo. Yeah. Huwag na ilis-ilis. Kalain, laggo, galing. Ako na sila namin kuya, hindi ka mag-short sina, kaya way patakanubyahan, nakita ka Ang mo muna na ng short mo. Basta subungan mo nung pakasal at short mo mong Japon. Kita mo, ugit-ugit. Abi, lakata kay baklanta ka. Pero kaya raman, iba na action boy nga, hindi man in control. Pero kay Ma'am Van, kagir ka, di ba, may mga pictures si Ma'am Van nga, like nakatupi, sabi ba, kumayo man ma'am, no, kay wala man ka pa mga kiksi mo, si Doc Matt. Abi, ay proud na siya yung, nga sexy iya wife, nga, head turner iya wife, na, tulok lang na sila, kaya hindi man, sila man na yang hindi katulog. Ako hindi mo para sa ako, hindi mo ko in control, basta mamuno lang ko yung mas lang yan. Bawang lipstick mo, tama mo nakapula man, bunbin nila na. Amo na. In control niya po. Hindi ba? Bunbin nila na. Ako sabi to, tibakli ko to lipstick nga itong. Hindi ka na, baklanta ka lipstick, nga daw mga brown lang wala, mga nude color. Ano na sa? Nude. Yes. Malay ko man sina niya. Mga nude. Ang next section boy, do halos, kung gabi-gabi na lang. Kamo to may araw-araw, puro away. Ito syempre may hibi-hibi man mo, no? Ang gabi. Ikaw ito yaw sa una gani. Sugtan ko. Na. Ang next action boy, ikaw na lang permi ang may sala. Depende sa partners. Kung na-feel mo na nga ikaw na lang bala permi ang may sala, kag puro pride na lang, wala na basta sa mga magkarelasyon bala action ni Den, ako niya mula ning ako ma-advise, no? Iti magulang iman ko sa inyo. Kung mag-away ka mga duwa, wala na da sang isa lang nga may sala. Duha gina nga may sala. Yes. Hindi na, it takes two to tango na siya mo. Yes. Hindi na pwedeng isa lang may sala. May sala na ang isa kag isa in whatever manner o kung ano man nga sala. Pero kung istoryahan mo ko nga nag-away ka mo muna kung sino may sala, unta ka kung anong sala mo, anong sala ya. Yes. Basta hindi na pwede nga sa pag-away isang duha ka part na couple nga isa lang may sala. Duha gina pero may sala. Basta ibala mamangkot di action boy. Ti paano be kung may sala iya kay nang babae ito siya. Mangkoton mo man ang self mo. Kung nagka-comply ka man para, di ba action ba? Wala siya mo, hindi lang siling nga daw, iya lang itanan. Basi kung daw ay ka nagapanibin. Alok lang. Makatapog lingon mo. Walain. Nang ngita to sa iban man. Oo, basi ay ka nagapanibin. Self. Basi kung ay ka nagapanutbrush. Oo, na mo nangyari ask yourself, nga gagamot to siya. Oo. Antes mo kuno it applies man action boy bisan sa mag-friends lang. Makuton mo danay self mo.
kung nga naglain ng treatment ya sa imo. Mamang ko to naman self kung ano naman ang approach mo sa iya. Ano nang pagbago kay duwagin na iya may sala. Hindi mo na sa pagbasulon nga siya lang mas nagbago na sa iya mo. Yes, kag communication muna ka damo na sa kwarta mo. Amo na. Hindi damo ya, ti ang sala mo da kay tiway ka nagpadamo kwarta mo kag. Correct. Amo na da. Di ba no? Karon nagdamo kwarta ya, tindi ko siya daw sa time sa imo, kada kasako siya bla. Nya mo ginaya ka nagdamo kwarta mo. Hindi ito sala yang nagdamo kwarta ya. Ang sala mo kay wala ka nagpadamo kwarta mo. Kwarta no. Tsaka. Okay. Kay kung duwa ka mo nagdamo kwarta, ti busy ka mo na duwa, hindi mo naman notice Hindi nga mo naman busy notice. siya. Na-notice mo lang na kay wala ka kwarta mo. Correct. Tapos masulon mo to saya, ngito naglain na saya. Oo. Ti sala ato bala nga nagdamo kwarta ya? Yes. Grabe no. Tiyan mo na Padamo ka magkwarta mo eh. Kag ano ng communication is very important gid action. Of course, ever since. Learn how to listen gid ya. Kay ti kis ako ara ka sa peak sang imo anger. Makahambal ka lang ti amo ni hindi ko bala ka pamati, hindi ko ka paminsan. Ay basi no what if amo ni. Pamati anay. Oo. Kag sa silence kuno Before you react. ang isa kuno sa pinaka the best nga communication is silence mo. Di ba may ara na ang silence ga communicate ka man nagyapon mo. Oo. Being silent, ga-communicate ka na lang danay. Tapos ka na, pwede ako naman. Pwede ako naman, bulos-bulos lang ta. Kag toxic na kumagamba siya, hindi ko mamate. Nga hindi kayo mati siya, mo na. Amo na ng toxic. Ikaw gina, ngayon kagit sina. Ano? Ngayon kasi na. Hindi ko mate. Ako rin doon, tas sa Amo ako. na yung pride. Ako nabi mo na, no? May ara ko na yan ng kakanta ko na yan, nakakanta ko. Sige, wakala, kanta ko ya. Kainit kita. Mainit pag inaya kay. Alit ka. Ka pamata. Abot silingon nga. Adi, abot silingon nga kung kapakig ka, hindi na ako pwede kakanta. Amo na. Nating ako magkanta kang nagkapakagid ko. Kalain, no? Basta sige lang, basta makanta lang ko ya. Sige. Kay Maria Rivera Murayama, good morning dira sa imo ihada na watching ko no ihada Eden, watching from Yes, Japan. good morning, Maninay. Ohayo gozaimasu. Yes, kay Kagawad Olay Abalahon dira, good morning. Good morning man kay Kagawad Duenyas da, kay Doc Duenyas. Yes, Good morning dira. Kay Kagawad Monica Prudente, kag kay Ma'am Mercy dira sa may barangay Nanunga sa Hinigaran, kag of course Lieutenant Colonel Romeo Vargas kag sa Himamalan Police Station. Thank you so much kay Captain Joseph Catunina, may aga Maninoy. Kag sa akon Maninay dira. Sige. Inyo ipapatiyan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Upo diri sa inyo nga news team. Aksyon Eden Aboso. Sa Aksyon Boy Duran, mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.